Tagpalamati, mayong hapon. Kamusta lang sa inyo tanan? Ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma para sa Sabadong edisyon sang This Is My Life, Hulyo 9, tuig 2002. Happy Idel Adha para sa aton sini mga Filipino Muslims, ang atong mga kauturan ng mga Islam believers. Kamusta lang sa inyo tanan, kag kabayman nga malipayon kamo sa inyo selebrasyon karon iyang adlaw. Sa nasiling na naton kita tanan or kita mismo sa aton personal nga balatyagon kag panindugan sa kabuhi ang tagsa-tagsa nga ginatuuhan sa aton isig kapareho dapat ginaton nga respetuhon. Kanya-kanya lang para happy ang tanan basta sa kaayuhan. O di ba? So karon nga adlaw it's regular holiday, regular holiday kay deklarar ina-iya nga mangyan na holiday karon nga adlaw na timing weekend naman no sada dira sa tag sa kapuluyan tindo kay nami man lang tani kay ina kay nagsilak ang adlaw lapit na alas 8 no kay hingagaw inyo mga linabahan dira pero ang kalit-kalit makapoy in the sense nga hingagawon no punpon ang imong linabahan pasilungan balik mo naman sa halayan. Ang iban daga kumod-kumod ang iban gahambal pa bad words kay nga ti hingagawon mo bala kung masako ka pa sa sulod sa imong bala anyway kapanyaga na kamo. Dira sa inyo mga lilisuan sa mga radyo sa liwat updanay kita. Tub-tub tak na alas 3 sa sininga hapon. Kag pa-share naman sa inyo dira panyaga kag sa mga kaupdanan naman naton mga kaupdanan sa mga palangga naman naton nga mga tagpalamati nga naka-online. Updanay kita sa FB Live sa Action Radio Bacolod na paagi sa Facebook page of course sa Action Radio Bacolod sa kutob sa aton man malabutan magluwas diri sa aton sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan dira bala sa piyak nga isla na sa isla sang Panay kag sa isla sang Guimaras kag sa kutob sa aton malabutan pati na sa iban nga bahin sang Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kamusta lang kamo dira ang tagsa-tagsa kinahanglan lang gin maghalong sa karon. Kaya medyo masubo man wala anyway di ba ang aton pong Sud Pilipinas labi na ang bago neton nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpalabuot naman sang iya sinipagpakig-unong sa kasubok nga ginaangkon sa karon sang pungsod Japan, di ba? Sa pagtaliwan sa anay Prime Minister nga si Abe na kahapon nga nalutangan, napatay, then masubo para sa ila. At ang ato na gobyerno diri sa Pilipinas na nagapakig-unong man. Kag sa liwat, dira lang kamo na updanay kita sa nasiling na naton, paki-like kag paki-share sa programa This Is My Life kay aton ni nakalingawan tag sa kahapon. Kung nga padayon man kita nga nagapangalagad kang nagalingaw sa inyo tag sa kahapon, tungod ara kamo nga nagaupod. Kag angot man sa Idil Adha, sa Idil Adha, kung sa bugos nga Pilipinas, kung lang tawin naton, hindi lamang isa ka lugar ang nagasaulog sini. Bisan diin nga parte sang kalibutan, sa bisan diin nga bahin sang kalibutan, nagaselebrar sang Idil Adha. No? Iya ginapatihan sang aton mga kauturan nga mga Islam, di bala? Dito sa Manila sa Golden Mosque Golden Mosque na to panawag nila dito sa May Quiapo sa Globo de Oro dito sa May Quiapo sa Manila. Sa Manila Golden Mosque and Cultural Center dito nagtipon ang mga Islam believers kag nagselebrar sang Idil Adha o kun Idil Adha mo ining Feast of Sacrifice karon iyang adlaw kag ginaselebrar gid ini sang bugos nga komunidad sang
mga Muslim neton nga mga kauturan, di ba? 1:44 Action Radio Philippine Standard Time. So dira lang kamo, lingawon man kamo ni Tita Wilma sa sininga hapon since Saturday subong. Iniwala kita sang sulat nga pagabasahon problema man ano naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Sa inyo man mga reaksyon sa karon, inyo man mapakigbahin or mapaambit sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, ara lang hiluway gid kamo sa pagpalabot sang inyo sini mga opinyon, mga maayo nga opinyon. Wala lang banatay pamo kana bala. Wala lang sa klawanay kundi mapara lang sa kayuhan. Na pwede nato ni na mag-text mapadala sa itong text hotline. Ara lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman, pwede kid. Ara kita. Nega-updanay sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room kita dira. Kag karon man nga adlaw nga ito ni paambit sa inyo, magluwas abing mahatag ko gamay nga update sa dalagan sang aton sinipanahon. May ara pagid kita nga gamay man nga informasyon nga mapaambit sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati na gamay nga tips na para permi ka hoben pa or bata pa kung tulukon. Permi ka hoben, feeling mo, kag pananawan sa sang iban, hoben, matahom, kag healthy. May ara kita pila ka mga papaambit sa inyo. Kag may ara man kita pamaagi, pamaagi nga ma-share sa inyo na hanungod sa ano gani, Tita Wilma, ang nahanungod sa maayo nga pagpangabuhi bala na masiling naton healthy lifestyle paamo kay na Tita We, di bala ara siya ay nan mga pamaagi nga maangko naton ang isa ka mapagros o kon healthy nga pagkabuhi. Pahibaluon tayo na karon hindi lang para sa aton, kundi pati man sa aton sini mga kabataan. So inang tupiko naton iya sa karon nga Sabado, plus pagid syempre ang ginabantayan ninyo Lunes tubtob Sabado ang inyo tagsa ka zodiac sign para man sa inyo tagsa ka horoscope. Kung naambala na itong dalagan sang panahon, kanami itulog. Napamo ka na bala. Kanami itulog, Tita Wilma, kay tungod katugnaw, kag mabugnaw, ang dupoy-dupoy sang hangin. Kabaluman kita nga ining habagat or kung ining southwest monsoon, amo inang naga-apekto sa western part or shall we say, nakatundan nga bahin sa aton pungsod sa karon nga adlaw. Kag ginasaligan ina nga makadulot man sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka mga lugar. Ina man ang forecast sang aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa. So, ang aton niya lugar dala na kita dira. Makaangkon kita sang magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga mga pag-ulan-ulan, may panalagsaman nga pagpanaguob sa bahin sang Calabar Zone, Mimaropa, Bataan, dali sa aton sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, sa Davao Region, Soxargin, kag BARMM na. Tungod sinang kasarangan tubtob, may ara man mabasko nga pagbubo sang ulan malawig-lawig, ano ba lang paabuto na ito, hindi malikawan, ang mga pagbaha-baha. Kung ara naman kamusta na bukid-bukid nga bahin, sa dalayon man nga pag-ulan, magahumok ang duta, matiphag. Amo nang natawag nga landslides, di ba la? So sa iban pagin nga bahin sa aton pungsod, may pagulugalom, tubto magalumon man nga kalangitan, nga may panalagsaman nga panaliti pagtupa sang ulan, inabangod man sa monsoon. Ay, okay. Pero di ina, anong alat na tungod sa low pressure area, Tita Wilma? Kay ti ang aton sinipag-asa padayon man nga naga-monitor na sa low pressure area or LPA nga ara sa bahin sang Surigao City dito sa Surigao del Norte. Ang hambal naman sang aton Weather Bureau nga gamay lang gid ang tsansa na salamat sa Diyos. Gamay ang tsansa nga mangin bagyo siya within 24 hours. Pasalamatan naton ina. Pero ining low pressure area may posibilidad nga
magabaskog sa mga palabuton nga mga inadlaw kag makaapekto ini sa sidlangan nga bahin sang aton pungsod. Eastern part sang aton sini pungsod. Ti ang projection nila sa Weather Bureau nganing LPA magahulag northwest na aminhan na katungdan sa masunod nga duha tubtub tatlo ka adlaw. Sa ikaduha o kun ikatatlo nga adlaw dira mabatsyagan naton ang mas mataas nga tsansa kun bala siya may posibilidad nga magbagyo kung either siguro Monday or Tuesday makaapekto na ina mabatsyagan na naton sa sidlangan nga bahin sa aton pungsod. Amo na siling naton nami tulog. Pwede kita makapalawig-lawig tulog karon sa gabi tubto mag-aga kay nga Domingo pagkaaga. Pwede ka pasaway kag kapadungol kabataan. At subong galing kay ti ang sleeping pattern sa mga kabataan iya adlaw na iya nagabululog nga mga anak naton ugtong adlaw na kung kaisa alauna alas 2 pa di bala ay na kabalo naman kamo ko nang ginabuangan makalabot kita dakon sa puntos ang akon sinipat ambit sa inyo kung paano naton maangkon ang healthy nga pagkabuhi tungod sini manahay oo ang aton ginakalingawan sa karon dala na makasilins Tita Wilma nga aton kalingawan sa karon kay kinanglan magaupod man kita sa trend sa nagakatabo sa aton sini palibot nga gina-enjoy sa aton mga kabataan pero ginikanan kinanglan kahibaluman kita sa limitasyon kinanglan kahibaluman kita sang padulungan sina tanan right sa iluhan tabala ang hambal ni Tita Wilma kay inang may ara pamaagi para mangin huben ikaw permi kung tulukon na huben ikaw tulukon gwapa ikaw tulukon kun gwapo kag healthy ikaw daw ka fresh bala permi sa imo tulukon in short kag kamag-an sang imo aura na makit-an mo ina na nga magsiling timiara kita dira tips para nga permi ikaw huben permi ikaw gwapa or gwapo kag permi ikaw healthy kung tan-awon kinahanglan ano kung may problema na dalon mo ang problema na sa mamag-an nga pamaagi kinanglan kabalo ka lang mag-handle para maging gwapa ikaw paamo ka na bala para maging gwapa ikaw kinanglan kabalo kag gid magatubang kag magdala sang problema di bala yes ikaduha magkaon ka sang mga colorful nga mga prutas dari naman si Tita prutas na naman colorful nga mga prutas kag utan nga color orange red kag green orange, red, kag green nga mga prutas kag mga utanon. Kag kinahanglan magpahuway kagid at least 7 hours every night na kinahanglan makatulog kagid makatulog ikaw sang mga 7 ka oras kada gabi. Kag kinahanglan makainom ikaw sang tubig. Titawag inom man kami tubig, yes. Pero bala enough nga maka-hydrate sa imo sinilawas na kinahanglan mag-inom ka 8 ka baso nga tubig adlaw-adlaw para nga magtahom ang imo sa skin, ang imo sinikutis para kung tulukon ikaw. Budo ka huben lang ginibala sa iya permi mo. Wala iya nagatahaw ang iya kagwapuhon, ang iya kagwapahon. Kag kung lantawon mo ka very healthy sa iya. Kaya nga akabalo siya magdala problema. Gapin pa kun ikaw palayuhom. Na-notice ninyo no, ang mga palayuhom kag mga palakadlaw, lantawon mo daway nagagulang na lantawon mo daw wala sila problema, pero deep inside, lantawan ninyo, kabalo lang sila yung mag-handle sang problema. Kinahanglan lang gin. Nga masiling sila sa masambal si Tita Wilma nga sila, yung kisa kita gakadala mo sa problema, human as we are. Pero trying again, no? Nga mangin mamag-an para sa aton ang pagdala sang problema nga kabahin sang aton kabuhi adlaw-adlaw, right? Kag hindi ginaton pagkalipatan ang pagkaon sang mga colorful nga mga prutas sa liwat. Ano to Wilma? Green and leafy vegetables, red, color pula kag orange nga mga utanon kag mga prutas. Kinanglan tulog agid 8 hours kada gabi.
Na inom kagid 8 glasses of water every day para stay younger. Ano pagid? Beautiful and handsome and healthy. Okay mo, onta na ha. Tarayin neton, bisan ikaw ang nagaedad na. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Katuan anay nato ng aton sa ni food supplement nga kinanglanon mo nato na adlaw-adlaw para sa aton dugang nga resistensya, dugang man nga kapagros, aton man ka-alerto mamentinar. Pagi man sa pag-inom naton adlaw-adlaw 2 to 3 capsules a day kung ano man ang imo ginaangtos nga baletian. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ining 100% pure squalene, epektibo masaligan. The best nga immune system booster, ano paghed. The best nga cleanser kag regulator, sang bugos naton nga lawas, sang nagkalain-lain naton nga organs, mga kaugatan naton, ang aton dugo nga importante ged na sa aton sinilawas. Kay nga kinahanglan wala problema sa aton dugo. So kung may problema ikaw sa imo dugo, especially imo blood pressure, imo man blood cholesterol, imo blood sugar, imo uric acid, sodium, potassium, kung ano pa nga concern sa imo dugo, kinanglan malimpyuhan ina kag ma-regulate. Kag ang ila sini alagyan. Ang ila sini alagyan among aton kaugatan. Kag kinahanglan kung may mga blockades dira, no? May mga supon dira, yes, i-wash out ina na kang malimpyuhan naming ilig sang tubig bisan iobserbahan ta lang na sa mga sa mga tubo, no, kung limpyo wala supon baskog ang tubod sang tubig, di ba, manami ang ilig sang tubig, pareho ina sang aton dugo kag sang aton kaugatan nga makakadto sila sa nagkalain-lain nga destinasyon nga among aton different organs sa sulod sang aton lawas para nga mag-function normally, mangin active kag mangin healthy para kita mangin healthy man. Amo lang na dang sikreto, kinanglan men tinahon lang nato ng Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pero kung ikaw may palamang kutanon sa aton produkto kag sa inyo ginaantos nga balatian, ara lang ang Dr. Pinoy Hotline. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko, anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos. Kung matagpalamati nga naka-online, saliwat mo yung hapon sa inyo tanan,
Mama na Sinoro, mayong hapon. May hapon ko no, Tita Wilma. Thanks for the heart, Ma'am. Mayong hapon ko no sa tanan ng mga ka-aksyon. Renhart Lindayaw Morenyo, mayong hapon, Tita Wel. Lihog lang ko tamyaw sa tanan ng Morenyo family. Dira sa barangay Carulan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Madamogin nga salamat, Tita Wilma. Watching from Manukan Country. Dira sa Manukan Country, diri lang no? Dira na yun sa may SM? Yes. Mayong hapon lang da sa mga taga Manukan Country. Enjoy listening lang, na? Barky Tribe, hello man sa imo. Kay Inday Blaza, good afternoon man. Hello kay Norbing Galicia and Gina Galicia sa Hacienda Luigoy, Granada. Nga permigid ka pamati. Halin kay Kimpoy Yulo. Kimpoy Yulo, salamat gid sa imo. Na? Please like and share. Aba, Barky Tribe, salamat gid sa imo. Greet lang ko kay Erlinda Perez, kay Carmela Lecbanes, Andres Perez, Jonalyn Vargas, Christine Bigota, Seng Puruk, Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Halin ina kay Vergara Jeronimo. Salamat gid ha, mayong hapon lang dira sa inyo. Mayong hapon, Tito We, ginatamyaw ko si Nanay Jutay Angelis nga nagalantaw live. Live streaming. Ginagwit ko Family Angeles, Canha family, Tabaw Suarez family, Waringon family, Sangla Castillana. Happy birthday kay Mayor Maymay. Birthday subunggalin ni Mayor Maymay, Sangla Castillana, no? Halin kay Ching Angeles Canha. Maulanon nga hapon dira, Tita Wilma. Halong kamo dira. Please greet lang kay Mr. Arthur Jeff Villasor Star, kay Doc Mayo, Noel Amar Alma Olegon, Mikey Montilla, kay Christine Manalo, kay Angelica Lape, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, Gid. Yes, Ma'am Jinky Dialegdon. Halin sa Arizona, USA. Manjoy now, mayong hapon man sa imo. Wow, Tito, I like your outfit. Ano naman ikaw, Ma'am Virgie. And good afternoon. Thank you, good ma'am. Na? Ari naman kami. There is a my Celine Holmes. Ari kami ni Day Thelma Iguicon, Lydia Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Maukod mo nga tagpalamati. Stay healthy always and God bless you and your family tawi. Likewise, Ma'am, thank you, Gid, sa love and prayers na ginapadala ninyo as always kay Tita Wilma. Ginagwit ko sila ni Sara Maris Flor, Diday kag Dennis Tabianoso sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota. Halinin na kay Ma'am Ana Sinoro. Diding Alohamiento, mayong hapon action. Tita Wilma, mayong hapon, Ma'am Diding. Sa Legran, hapagid ko no La Carlota. Sa Pamilya Pilar, sa brad ko kay Edwin, mayong hapon. Ga-monitor adlaw-adlaw gid. Ay kanami, hindi kay mamana sinuro. Ginaano mo gid ko da, ginakampanya mo gid ko da guro ay. Ada pagid si Father Umbers ang Talisay Concepcion. Yes, action. Will my good PM, I am watching from Handuman and stay safe always and in good condition. God will guide you. Thanks for the love, Sir Rufino Eregabino. Salamat. Why na greetings mo dito sa Kabayabasan sa Baita? Okay, Malili Oligo, live. Kamusta ikaw? Happy Saturday, Gid, sa inyo. Meleli Uligo, thanks for the heart. Action Will, my good PM, please greet Ari sa Galisugpo, no? Rosana Birao, sa Puro Kamonsil, Barangay Bata, Bacolod City. Puro Kamonsil, gani, mo yatawi, Kabayabasan. Sir Rufino, salamat, Gid. Chinky Delagdon, kay Star Mayo sa Minnesota, USA, ginagreet man ni Ma'am Aina Zinoro. Liza Monte Castro Narciso, Tita We, watching and listening from Doha, Qatar. Happy IED. Mubarak to all Filipino Muslim. Happy Idel. Happy Idel Adha. Dira sa Doha, Qatar. Yes. To all Filipino Muslim ko no. Ma'am, thank you, kid, ha? Kagkay... Di, sino na siya? Jinky Mayag, salamat, Gid. Balikan ko lang ka ng inyong mga greetings liwat. Dali lang, Gid. Siyempre pa, ang isa pang pagkarason niya, na-recommend na ini, mamaglan sa bulsa. So if you want to choose your vitamin C, choose Life C sa Life Extension. Si Dr. Marpa, ang inyong abyan sa Life Extension. Kahit para sa libre, pero quality yung medical check-up ng mga medical doctor
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis. PM si Laila naman ni ta maligo pa ko mga tubog puwerte nga anak. Ta maligo pa ko mga 2:30 mo lang basahon na akong greetings the same man Japon ta family Alia na Balagose family, Feria family kag Villar. Thanks gid ta. Kumusta na di na to? Ay arabal gid. Di na to dali lang gid anak ha. Thanks gid ta. Kamusta na gali si ta Eva Sangko? Pila na idadya kay suki kumana siya sang may program pa siya. Si Laila ni sang Barangay Minuyan. God bless. 7630. Ara lang si Miss Eva Sangkuman nga nagaupod sa ito sa Siningapon Bang. Batian mo na. Si Laila siya. Na 7630 mayong hapon kag may damo gid nga salamat sa imo. Wow. Kaya mayong hapon tawe panyagata amon sudan pinamalhan nga isda kag utan nga mais kag tugabang nga may gata tamyaw ko gali ang family Galabaza ana ni Asang Isabela. God bless you.
utan nga mais, ginbutangan lang tugabang, dason may gata. Basta danlog namit, no? Imagine mo, ngating malais subong ha, damo da inyo mais, guro, na? Okay, enjoy lang. Salamat gid sa pagpangagda kay Tita Wilma. Tamyaw lihog kay Richard Jonas Juanito kay Tatay Teddy Rihida Sr. I'm sorry. Richard Jonas Juanito kay Tatay Teddy Rihida Sr. Feeling ko si Inday Ron na trava ni Mona. Okay, mayong hapon lang dira. Today is my birthday. Sino birthday subong? Inday Rons? May convention sila sa cathedral. I think kahapon siguro. May sa cathedral bago ko, no. Miss ko git program mo kay adlaw. God bless. Si Cor ini. Inday Cor mayong hapon sa imo. 1823. Dira sa may barangay Punte Taytay sa pamilya Palma. Inday Cora. Mayong hapon lang dira sa inyo. Ano? Tanan gid ka mo dira. Miss taman ka mo. Ba? Ngayo lang ko. Bitex mate girl lang. Ang lapit lang. Di sa La Castellana. Arnel ni Ari ako number. O, sa malapit sa La Castellana, siguro taga La Castellana si Tuto Almer na Arnel, Tita Wilma. Kung gusto ninyo makig-friend sa iya, pero maghinalong-halong, kamo piyak-piyak ha, both parties. Aring niya cellphone number 0948-725-8664. Again, 0948-725-86 ano to? 64. Ay, Tita Wilma ho. Alas 2:11 na, lingawalan na kaugalingon mo. Ay, kikalawi. Akadasig, magtiyog sa aton oras ay. So, relax na. Pakadto kita sa aton mapaambit sa inyo man karon nga hapon. Sa di na nga aton tupiko iya karon nga hapon, pamaagi ini. Para maangko na to ng isa ka healthy nga pagpangabuhi. Na healthy nga pagpangabuhi naton. Kabalo-bala ka mo pa mo kana no Tita We, no? Kabalo-bala ka mo nga may ara inang national survey nga ginpatigayon nga ang kadamuon sang mga kabataan sa karon, bala nga mga kabataan sa karon nga tama katambok or let's say mag-overweight na nung panawagan ni obese nga mga kabataan. Hindi lang diri sa aton sa pungsod Pilipinas, bisan sa pungsod Australia. Abi ninyo nagdoble, na? Nagdoble ang kadamuon sini sa nakaligad lamang nga tuig. Kag nahibaluan man sa isa ka makabig na ton pagtuon nga ang kadamuon sa mga bata nga mga overweight, nagadamo ay ng mga kabataan since halin sa isa sa pulo may isa dira, no? Kag ang sa apat naman isa, no? Ang ratio, no? 1:10. Pulo ka bata nga mga matambok, isa lang ang maayad-ayad, paamo ka na, no? Sa apat ka bata, sa pulo ka bata, no? Sa pulo ka bata, isa lang ang healthy. May ara apat sang year 2004. Sang year 1985, mas damo pagin, no? Tiyang sobra-sobra nga mga sobra-sobra katambok sa mga kabataan, may ara 25 to 50% nga mangin sobra pagid ang ila sini kadakuon samtang sila naga-edad or nagadako na kabalo na gid kita ini sobra bala naton nga kasakuon sa atong pagpangabuhi. Ang sobra naton nga kasakuon nagapadugang man sa aton na sa pagpaantos ilabi na sa sa health sang aton sini pamilya. Nakita nyo na kung kaisa ka damo factors mo, kung nga nagagamo ang pamilya, kung nga daw ka weak sang pamilya, kahuyang sang relasyon sang tagsa-tagsa, di isa na dada ka factor, mamensyunar naton lang, isa na dada sa rason, amo ang kasakuon sang tanan. Inabalang permi masako, kung si nanay, si tatay nagatrabaho, kung aga sako na si nanay pagbugtaw damo na niya nagaparik-parik. Si tatay amo man. Kung ang mga estudyante pagbugtaw nami patulog mo, pagpukaw ka late na, abaw nagaparik-parik na. Pagkatapos magsilinga, man late na ko, hindi na ko magkaon. So, anong epekto sina? So, meaning, hindi mangin healthy ang aton kabuhi kung amo sina ang dalagan sang aton
pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Na kinahanglan para mangin active kita, i-organize sang maayo ang aton sini activity sa sulod sang balay adlaw-adlaw hasta pagtulog, pagbugtaw para masunod ina na kay kun maanad ng imo lawas sa amo sinang hilikoton pagbugtaw mo muni mo himuon so on so forth hasta sa gabi before ka magtulog pero pinaka last dira ang first and last dira is prayer na do may amo na bala kang ko isa sa sobre nato na kasakuon hindi na kita kakaon right na ay po ti may araman kung kaisa nga may araman nga hindi nami ang preparasyon, hindi healthy ang pagkaon sa babaw lamisa, hindi na magkaon. Na kung kaisa, hindi naman magmerienda, kulang akong kwarta o kung ano dang nabilin sa balay nga para iya pala mahawon sa mga kabataan. Na kag kun ang mga nagatrabaho naman, kung hindi man magbalon halin sa balay, ano ang gwa, bakal nilang pagkaon nga luto. No? Ara sa gwa may nagaluto, mabakal kita dira, ang iban dira naputos-putos pa. Na ang iba naman kung balikan naton sa aton panimalay kung sinong nabilin kung ano dirang pagkaon gaging luto ni mama kag ni papa o ni nanay kag ni tatay or ni tita amo na lang inang himuon paghalin sa balay ang mga kabataan nagakatulog pa di ba kung nagakatulog pa mga kabataan ano oras ang magpagbugtaw gapi yung pangmatagi na kap-kap ng gadgets right di ba bisan kita gani kung kaisa pagmuklat na ton una paminsan na to sa babaw Lord thank you again nga nakabugtaw ko thanks again for another day of gift of life Lord thank you sa blessing ikaw na bahala sa bilog ko nga adlaw pero ang kamot mo kapag ngap-kap kung din cellphone mo kay base may kung ano dira nga mga message ka tama ka importante ilabi na kung nahanungod sa imo trabaho di ba lang mga parents yes none ang mga kabataan naman amo na pagbugtaw, hagapiraw pa ng mata, may muta pa na bukaron ng ila sining iPad na hindi gani pong na sa computer, hindi ta na manigar. Kaya amo na ng kalibutan sa karon. Hindi pa na ng TV, kang magpungko lang dira kung may mga toddlers pa para malingaw, kaya ang nabilin sa balay, malingaw man sa ila sinipagtrabaho, wala sablag sa kabataan. Ti amo na lang pabayaan na lang ina. So pila ina ka mga bagay nga hindi makapa-healthy sang aton kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung ten-awon na ton, inang mga ginpamansyon ni Tita Wilma, may posibilidad ina nga mabutang sa peligro ang relasyon sang tagsa-tagsa sa sulod kang panimalay, maapektuhan nga aton ikaayong lawas, pati na ang mga kabataan. Ano pag Tita Wilma? Bisan sa karon, ina makitaan naton nga nagakatabo sa aton palibot. Gani importante mga anak na mga anak gidya halin sa ginikanan tubtob sa mga kabataan paningohaon ginaton importante nga kun ano man aton ginahimo take a break untat gidanay magpamansar kita maghimo kita sa mga bagay-bagay ilabi na sa himuon mo nga desisyon nahanungod sa isa ka healthy nga pagpangabuhi paano naton ina maangkon paano naton ina maangkon kinahanglan maging active kita adlaw-adlaw yes kinahanglan active kita adlaw-adlaw himuon ginato na importante ang regular nga physical activity mga iloy, mga ginikanan, ipahimo gid naton ina sa aton mga kabataan. Kinanglan may ara nga physical activity para maging healthy man ang pagdalagko sang aton mga kabataan, di ba la? Kag ina para gid sa ila kaayuhan, hindi lang sa ila kundi kita man nga mga ginikanan bugtaw wala aga kung may time kung bisan si papa na lang or si tita da samtang si mother galuto guanay painit sa magkadali kalit gid anay kung hindi man sa aga sa hapon no mag-abot halin sa trabaho ti ang mga bata kinahanglan sa mga kabataan hindi iya magkulang sa Tita Wilma hindi magkulang sa 60 minutes nga physical activity adlaw-adlaw. Mga anak, nabatian nyo na. Kinang may mobility inyo lawas, hindi nga
pungko lang kamo dira or higda nga nagauyat sa inyo mga gadgets sa mga kontrabida gini wala si tawe mo kung hindi tuod na ha kay nga ang pagpuwersa man sa mga kabataan makakalapoy man nga hilimuon mo na makakalapoy nga hilimuon kag magluwas na makapastress man sa ginikanan. Ilabi na kung hindi madala sa maayo nga hambal, kisa manginit si mama or makasakit sa balatyagon si papa sa ihambal, nan. Kinahanglan lang gid mga anak. Hinay-hinay, ugyon naton ang suwestyon ni mama kag ni papa. Nga kinahanglan, bisan wala sila magwa kita. Na? May ara dira mga hampang, pwede na physical activity na nga makapagwa kamusang balha sa inyo lawas. Bisan medyo makabatsyag ka mo sang kakapoy na basta ginbalhas ka mo bisan maghapo-hapo ka mo sang durudalagan dira or walking or libot dira sa inyo lugar or hampang dira sa dalan importante is my mobility ang inyo sini mga lawas mga anak pero tandaan ginaton mga dear parents kung sino man ang ara dira nga may edad-edad sa sulod sang aton panimalay. Be the good example sa mga kabataan. Kag kinanglan may ara man bala maayo nga pamatasan sa ila pagka-active kung paano naton sila inganyuhon nga himuon naton ina mas nami upda naton bisan hindi man adlaw-adlaw bisan mag 2 to 3 times a week lang. If not, bisan during weekend, tagaan naton ina importansya kaysa sina nga hilikuton, let's say, physical activity, ti kung mga bata mo da, mahilig sa bike. O si Papa, maara man bike, tatlo ka mo bi, o bike ka mo. Pagkatapos, pag-break nyo na kung diin pa pahuway-huway, may banding-banding pa, may istorya-istorya pa, mabuksan pa ninyo ang puwertahan sa komunikasyon, nga mahibaluan ninyong nagakatabo, mahibaluan ninyo ang balatyagon sang inyo kabataan para sa inyo, kag kung ano ang ilang mga problema, kung ano man ang ilang mga needs. Basi wala ka mo kabalo, nga nauhaw gali ang inyo kabataan sang inyo sini atensyon kag pagpalangga. Kay nakafocus na lang sa pagtrabaho. Ari pagkid, isa man ini ka factor nga maging healthy ang aton kabuhi. Mas i-prefer ninyo ang mag-inom sang tubig. Tubig lang gid siya alone, tubig nga wala mixture, di ba la? Kaya ang tubig amo ining pinakamaayo iya nga bulong pampatahaw sang aton mabatyagan nga kauhaw, right? Wala na ya mixture mo, wala kalamay na pareho sang mga ginapang inom naton nga cola na pareho sang ginainom naton nga mga fruit juice kag iban pagid nga mga coolers dira nga may ara iya mixture sang mga matamis nga sugar, di ba may ara mga artificial sweetener na hindi mas nami nga water alone, wala mixture na. Ang less fats pagid nga gatas pwede gid ipainom naton sa aton mga kabataan. Especially kung sila mga 2 years old, kay ina masustansya nga ilim nun para sa aton kabataan. Kag the best gid ina iya nga source ng calcium para sa healthy nga mga anak naton. Magluwas nga need man nila ang physical activity. Kinahanglan pakaunon man naton sila. Mga bata, kinanglan, of course, magkaon. Kung magkaon man prutas, taga naton prutas, hindi lang utod or hindi man isa ka slice. Tanda naton ang kabataan kung pakauno naton isa ka saging kada aga, isa ka apple sa isa ka adlaw. Ano gani? Ay, oo. Malayo sa masakit. Mas nami nga pausapon gidya. Nami pausapon or kapakaunon gidya ang aton kabataan sang prutas, sang sa juice, sang sa ginapuga or ginablendera or ginapaagi sa juicer. Kay nga mas nami na kay ang tanan makuha sang bata. Unlike sa juicer, let's say fiber, malesen ang fiber content sang prutas. Ano pagid na damo pagid na kaon sang damo mas damo nga prutas mga anak mas namit pagid ya hambal ni nanay we mas nami pagid kun magkaon sang utan na kay pagkaon sa mga prutas kag utan adlaw-adlaw makabuligid sa inyo para dasig inyo pagdako. Para dasig man nga magbaskog ang inyo lawas kag may proteksyon pa kamo mga anak
sa threat iya sang madamo nga mga or nanari nga mga masakit na kung magkaon prutas o kun utan, mas nami gid duha ka serve sang prutas sa isa ka adlaw pwede. Utan bawo. Kung pwede pa lang mga anak, kung kaya pa lang sang powers kay kabalugid ako ngang mga kabataan kabudlay gid pa kaunon sang prutas sang utan na nami gid ya kun mga maka pila ka mo ka serve sang utan kay ti magsiling isa ka serve gamay man lang na ngayahong mo na pero kung pala kaon ikaw tanaw lang itsura sang bata nga nagakaon utan kag wala nagakaon utan makumparar mo gid ya ari pagyed dugang pagyed para maging healthy ang aton pagpangabuhi na inang mga inoras ninyo nga nagapungko lang, why mobility, wala hulag-hulag, nga ara lang kamo tubangan sang television, di ba la? Ara lang kamo busy lang kamo dira, ara lang kamo tubangan TV, ang inyo pag-surf kag paghampang sa computer o kun inang mga ginauyatan ninyo nga mga kung ano na nga mga games dira na abi ninyo bala mga anak ginaangot ina sang inyo pagka obese sa mga nagatambok nga mga kabataan. Sobra nga mga tambok sa inyo lawas. Ano nagapililo na lang, di ba la? Ang inyo breast, bisan lalaki ka nagapilo, tapos ang buyon mo, pila ka layer, isa, duwa, tatlo, kun ka isa, kaabi ninyo kung hindi ka mo mamati, kamugid ang makaluluoy sa ulihi. Kinanglan, sometimes, patyon man ang TV, o kon computer, kag kinanglan mangin active man kamo. Dapat hatag kamo duha ka oras every day. Na point kun pwede lang. Amat-amaton kun do ka budlay kid. 2 hours every day na nga magtuto kamo sa tubangan television. Ha? Kag kun pwede pagid every weekend man lang kun diin man nga available dira nga time o kun oras magpulo pa ma-share sa higad dagat na dalo ng kabataan sa higad dagat nga makahaklo sang hangin kag makadurudalagan na or let's say kung ara man sa sulod sang balay mga nanay mga tatay tita or titos planuhin ninyo sang nagkalain-lain bala nga mga hampang sa sulod sang balay nga makapa-active sa ila mga indoor games or let's say outdoor games para sa mga kabataan bilang talos hingalit talos hingalit or talos temporaryo na sa ila pagpusing sa TV nga wala hulag-hulag o kung sa paghampang sa computer or sa ila man nga mga gadgets kay kung hindi naton sila apag amat-amaton disiplina hindi lang sila ang makaluluoy kundi kitagid nga mga ginikanan. Ang ending sa uli, problema ina naton. Kung mangin problema naton, sino ang magasuffer pagid sang resulta sina? Ang aton kabataan sa ulihi. Kag hindi, na-notice ninyo ha, ang mga kabataan nga wala linhalin sa ilang gadgets o kung sa pagatubang ng sa television, ang TV pwede na inaton mapatay. Pero ini mga kabataan, let's say mga toddlers, para hindi makasabad sa mga trabaho, ang tendency na, ay, butang na sa YouTube, na ibutang na sa talanawon sa mga bata, nga pambata man, dilingaw lang, hay, ang bata, bisan magkaon, wala na time. Diba? Budlay na pakaunon. Ting sa sigil na dalantaw, sige, atubang, sige, hampang. Ay, abaw ginahungit man ni mama or ni tita or ni tito or ni lola hindi nyo ako maanuhan sina kay may mga nakita ako nga mga kaangay sina nga mga sitwasyon tihuo nami na kay isa ina sang palatandaan nga palangga naton sila pero kinahanglan na nga ton pagpalangga sa hustuman nga pamaagi kag sa husto nga sitwasyon kinahanglan magpapamahaw pa sa aton mga kabataan ba gusto lang permit sa chirias tatagaan lang na daw okay lang why not tabi i-convert na ton ina prutas lang na prutas utan or let's say himo kamuda sa mga pagkaon nga na share tabla kung kaisa nga made of vegetables ara naman siya na ngalaktan lang naton kag mangin makagalanyat sa ila panulo kay kumatilawan nila manamit man resulta healthy pang atong kabataan na gani sa atong sini mga dear parents
ang inyo sini mga pagpili sa mga importante nga mga bagay-bagay para sa inyo kabataan, na nga kinanglan maging healthy man sila sa ila ginahimo, ipaagi anay naton una sa pagkaon kag sa ila pagka-active, na paagi sa pag-create naton sa mga bagay nga mangin alerto sila para ma-develop naton sila nga makaangkon sang physical activity. Posible ina nagakahulugan sa pagbag-uman sang mga ginabakal naton nga pagkaon sa balaligyan kag kun ano-ano pa nga pagkaon nga pagkaon naton sa ila. Why not nga try naton nga kita ang mag-create sina. Magaginikanan pwede ta na iya mauyangan sa adlaw nga Sabado, butang lang sa ref kun may ara. If not naman i-prepare lang nga daan kay nga magsiling ako inas nagakaon saging nga tinanong ko ay mga tinanong ka kamuti, ay waay, pero iloy, kung ikaw maging creative para dira, pwede mo na ma-divert ang ila paborito nga french fries, pwede mo na siya ma-divert sa kamote fries, di ba la? Sa banana fries. Ang pag-slice mo lang na dang sikreto, ang pagluto pareho. Kay mamat-amat na iton divert ang interest kag ang cravings sang aton mga kabataan nga ang resulta healthy para sa ila, na pila lang ina ka mga bagay kay nga ang mga kabataan kabalugid kita mo, no, ang mga bata madali maingganyo, madali maimpluwensya base man sa ila mga makita, base man sa ila nga mga makhaon, di ba la? Importante na ti sino maka-impluwensya sina sa ila, kita nga mga dalagko. Tikan ko ng aton mga ginakaon, hindi na nami. Kung aton ginahimo, hindi naman nami. Sundon man sa mga kabataan, anong gwa nila sa ulihi? Sinong kaluluoy? Una, kita. Pero sa pinakaulihi, sinugid ang pinakamaluluoy? Sila. Kay kita, mangin makaluluoy kita in the sense nga, kung anong epekto sa ila kitang mag-suffer bilang ginikanan, nga magtanaw sang ila sitwasyon, masakit para sa aton, pero sino nagaantos gid? Sila. Balain na may solusyon o kung wala. So, samtang timprano pa, mas maayo. Mga anak, sundo naton ang husto nga ginatudlo, pero ang sala nga ginahimo, hindi naton pagsundo. Masiling sila mo na siling bala nga, follow what you hear, do not follow what you see, nga sala sa inyo panulukan. Naton ang mga maayo lamang nga bagay. Mga pila lang na ka mga bagay-bagay nga nabasahan ko ngaging share ko man sa inyo karon nga hapon. Mga ginikanan, importante gid bala physical activity kay bawo tuod tulukon ta lang ang aton palibot, especially kung kadamo sang kabataan, kadamo sa mga kabataan nga sobra-sobra ng ila kabug-aton. Amo na natawag na iton nga obese. Tambok na ba mga diri, sobra pa kay Tita Wilma kadako. Namo na bala. Tapos ang gusto pa na nila magkaon rice dugang pa nga kanon, mga muti pabayan ta lang na kay nga ginagutuman sila mo sa ila games. Ay huo mga anak, pero nalipasan na sila iya sang oras. So, kabudlay na naton pauntaton. Kabudlay na naton kontrolon kung dalagko na sila. Pero samtang nagadako ang aton kabataan, halin sa magagmay. Let's say, bisan halin na lang sa mga toddlers, pagkadto sa mga elementary naton nga mga kabataan, amat-amaton ginaton sila. Halin sa pagkaon, halin sa ila, pagkadto sa ila physical activity, kag the most important is good values kinikanan. Kaya bisan din magkadtong imo kabataan, may madayaw gid. Kanami nga bata, kabalo maghambal mayong hapon or mayong aga. Kabalo magdakop sang kamot sang mga may edad sang sa ila kag magbless, tuod laka ka na lang nakakita. Kag ining mga kabataan nga kabalo mag-say sorry, kag kabalo mag-say thank you. Kay subong ang mga kabataan, tulukon ka lang, kagihuman ka lang, bot silingon thank you na kung gayom, na-appreciate yung nahatag mo. Pero kung magsiling ganing inikumporni, nagapisik ang mata, ba? Nagakilas, nagataas ang kilay, do something mo sina, do wala lang, di ba? Na-notice na naton sa iton palibot. So, ginikanan kita gid ang mangin maayo nga ehemplo para sa ila. Ang hug and kisses sa mga ginikanan, ara pa na sa inyo, halin sa kabataan. Balik tamat-amat mga ginikanan para sa aton mga anak. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Hasta na lang dira. Relax lang si Tita Wilma magabalik man pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials.
Okay, Inday Blaza, ka thumbs up man si Inday Blaza. Naabot silingon, gaagwi ka man, Ma'am Inday. Thank you, Gid. No, importante, gid man, Ma'am. Di ba la? Importante, gina sa itong sini mga kabataan. Kag, Miss Eda Ramos, ay good afternoon. Magsilin si Eda Ramos, taga ano ikaw? Mamangkod, chikadora, kaginadawi mo. Taga ano ikaw? Taga Montebello ikaw? Kay may kilala kong Eda Ramos. I think so. Ngayon ko ay ko tayo mag-open sa imo profile para makita kung pics mo. Insakto, gina action Tita Wilma, gapatigid ko. Gid ko sang mga advice mo, reminders mo sa mga ka-action nga nagapamati. Correct, gid na. Yes, Ma'am Ana, thank you, Gid. At Tia Kim Eriman, thank you, Gid. Alam mo si Ma'am Diding Alohamiento. Salamat, Gid. Abaw, oo. Pila malang na titawe, no? Sa itong sini nga mga reactions. Okay, Ma'am Virgie Alpinda, hiyang gid ko tita sini. Wow, appreciated, no? Si Ma'am Virgie, supporter na sang aton sini mga ginapang endorse. Ma'am, thank you gid ha. Yes, salamat gid. Kamo ni Miss Rona Rihida Trava. Wala gid effect kuno ya about good PM tita nga sa imo ay hindi na siya ya amo, ha, kay fake inang imo, amo na siya ang fake nga amo na siyang fake nga karon wala ang balon ko na fake ina siya, pangitaon mo may ngalan nga said sa ibabaw, hindi na siya original anak na amo na siya. Inday Rona, salamat gid ang bala si tatay Teddy Rihida, sala ang iya sininga nagkuha. Wow. Te, salamat gid Nostra here. Okay. Alas 2:36, relax lang ha. Pag may time karon balikan ko pa kamo. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw, tubtub sa katubtuban. Dungan sa pagtugas ang Diyos ang kalibutan. Ang hardin sang Eden ginpahamtang na di Adan kag Eva. Amo ang duog ng pagigugma, ginpabatyag sa ilang. Pagigugma, matamis nga tinagkaagikan sa kasing-kasing. Sang isa sa mga nagahigugma. Pinasahi nga balatyago na ginpugay sa labing makagagahom sa iyagin tuga. May himaya, may kasakit, may kapaslawan, may kadalagan. Apa nga labing dako nga gugma, aton matungkat gikan sa mga tundan nga nakaangkon umaangkon pa. Paagi sa ila, mensahe sa pagigugma. Nagkalain-lain nga kasaysayan sa pagigugma. Sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa kaadlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sa inspirasyon, kag kapaslawan sa mga natungdan. Kung anuman yung mga mensahe ang ila ipabati. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. At tiya kimariman, salamat gid. Pero kinahanglan anay sa iton man mga ay ara gali si Tuto Alex Montesa. Sir, good afternoon lang dira kag may damo gid nga salamat. Ha? Kag syempre dira man sa akon mga kabatchmates, good afternoon. Thank you so much gid. Happy gid si Tito Wi sa inyo invitation man kagabi. Do na buhi man. Hindi kadali man lang mo hasta alas 8 ti okay pa na. Na nakakadlaw man ako na nakabanding-banding kadali. Ay, direct kay Tuto Ronald Bueno Flor, thank you so much. Tuto Alan Pagia, bao. Tuto Alan Pagia alias Justine Pagia. ikaw Yeng ha. Kay Vic Kanieta, thank you. Kay Conrado, thank you so much sa inyo. Migatina Viviera Zoriano, mayong hapon sa imo. Kay Joe Anhano, bukadamo sa ila. Kay Joe Anhano, kay Mary Vigatilugo Blanche. Good afternoon lang dira. Salamat kid. Kay Helen Gonzalez, mayong hapon Lynn. Thank you kid. Kay Inday Lourdes Basto, Pasamonte. Good afternoon man. Kay Melba kag kay Dario Ara kamo dira sa Silay. Kamusta lang sa inyo mayong hapon lang dira. Kag syempre man sa amon sini pinalangga pagid kay Antonio Beronio, sir, thank you so much kag mayong hapon. Dali gid lang, ha? Happy birthday anay sa iton man mga kauturan nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Julio 9 tuig 2022.
Happy birthday sa tanan nga mga celebrators for today. Happy birthday kay Miss Rosie Britannico, no? Kay Rosie Britannico. Rose, happy birthday to you. Halin sa imo man mga kabatchmates ng high school. Thank you so much, gid, no? Syempre, ang wish lang gid neton nga more years to come na more strengthening of life. Basta health is important para sa ito, na kinahanglan lang gid padayon lang gid gihapon kita kag sa iban paginaton nga mga celebrators man karon nga adlaw. Sa ila ni Dudes kay salamat gid sa inyo ha, mayong hapon lang dira. Okay, kadto na si Tita Wilma sa pagbasa man sang aton tag sa ka horoscope pagi sa tag sa may naton ka mga zodiac sign. Sa mga nagaulat sa ila zodiac sign, ako yung pahulaton yung mga anak. Abi, bantayin nyo lang bala. Paamo ka na. Siling to ni Yingyang kagabi ay tawi madaog lang kung sa gintayan kung numero sa akon nga lucky numbers. Bow! Ano baratuhan mo ko Ying? Paamo. Ay nga mga anak ko. Anyway, sa ito na horoscope para karon nga Sabado sa liwat, Hulyo 9, tuig 2022. Unahon anay naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ining mga nataw Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, okay lang na siya, no? May problema nga mag-aabot. Pero, madali mo nga masulbar. Amo na iya, kinahanglan, no? Diskubrihon mo man ang rason kung nga, wala natabo ang gusto mo nga matabo. Na, kag kinahanglan mangin sensitive ka, no? Kinanglan kabalo mag-usisa kung nga amo sina ang natabo. Ha, kinanglan may katawhay para wala problema Cancer. Mas wati nga mga numero 12, 25, 37 kag 42 fuchsia is your lucky color. Kadtuan naton ang mga Leo. Yes, Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, kung ginapatihan mo nga ikaw ang nakasala, kagusto mo nga magbugno sa iya, hindi ka dapat magkahuya kung ikaw ang una nga magpalapit. Okay lang na siya. Kay nami ang tao nga mapainubuson mo, ginagrasyan ina sa mahal nga Diyos. Amo na nga bal sa imo horoscope. Kung sa pagpati mo ikaw nakasala, kagusto mo nga magbugno sa iya, go ahead. Hindi ka magkahuya. At least, nagapakita ba lang nga kabalo kaya mag-ako nga nakasala. 8, 16, 29, kag 30 mga masuwati nga numero, cream is your lucky color. Sa mga Virgo, yes, Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, bao, subong adlaw, maubos lang ang oras mo nga wala sang matabo. Kung magsalig ka lang sa iban, gani hulag na dira. Kung gusto mo nga matapos ang imo trabaho, hulag na, now na, Virgo. 2, 12, 24, kag 39, maswati nga mga numero, pink is your lucky color. Kay Madam Cynthia Caniete, thank you so much. Miss you too, na? May lang nang nagagwapa iya, wow. Sige lang, go. Datara naman si Tita Wilma. Go lang with your work. Kay Ma'am Cynthia Caniete, good afternoon. Thank you so much. Katuan natin ang zodiac sign nga Libra. Libra, ang mga Libra mo ning natao, Setyembre. Check to na, Tita Wilma. Setyembre 24, tubtob Oktobre 22. Yes, Libra. Abaw Libra. Kung pwede man, likaw-likawi man or hagan-hagan naman ang pagsubsub mo sa kaugalingon mo sa pagtrabaho. Kag pagkatapos, ano pa na, sa problema, pag ginatutukan mo gid sang maayo, yes, insakto man ang atutukan mong problema para makaangkon sang solusyon. Pero tagai anay break ang kaugalingon mo. Sakit sa ulo, kag bugat ihulag ina, na? Gani, cool kadali. Magpakatawhay anay sa makadali. Hindi pag pabayi ang lawas mo, kinanglan nga mag-relax man ikaw, bisan pa. 3, 17, 26, kag 41 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21,
Yes, Sagittarian, ang imo naman horoscope karon nga adlaw. May isa ka tao nga ma-attract ang iya atensyon sa imo. Ha? Pero antes man mahulog ang balitsagon mo, hibaluon mo gid anay ang iya pagkatao. So ina, para sa mga singles ng mga Sagittarian, kung about love, di ba? Pero kung friendship, okay man, gihapon nga kinanglan hinay-hinay lang. Mas wati nga mga numero 12, Justice Ace, 29 kag 41. Your lucky color is brown. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon iya nga adlaw na gani relax lang. Ardong Yulo mayong hapon, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Mayong hapon kay Manang Betty Lau dira sa Binalbagan. Mayong hapon Manang Betty, miss you. Dira sa Triple J, may damo gid nga salamat sa inyo. Tita Wilma mayong hapon, Action Radio gid akon kalingawan halin sa aga hasta sa gabi. Gatamyaw ako sa tanan nga nagapamati labi na gid ang mga taga Isabela Barangay 6. Rose Inisang Isabela. Rosemary Tim, salamat gid kang mayong hapon. Greet lang ko kay Erlinda Perez sa kay Camela Lecmanis, kag Andres Perez, Jonalyn Vargas o Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Yes, Vergara Jeronimo. Kaina sa una nga part, nabasa ko na ng imo sa message. So anyway, thank you so much. Ha? Norma Rosales, kag kay Inday Grace, mayong hapon man. Tutukiyan dira sa Talisay. Kay Inday Sally Sausa, kag kay Bibi Roston. Good afternoon, kamusta lang dira sa inyo nanday Nunoy? Halong lang kita. Relax, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga ini. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kiss. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot. Pwede na mabakalman sa mga tsindahan malapit sa inyo sa kalugar kag pwede padayon man si Tita Wilma Reynaldo Perazol. Good afternoon, Ma'am Tawe. Mayong hapon, kid. Okay, kay Ana Marie Villar Arca. Na mayong hapon, Arca family. Dira sa may bulate, Kawayan. Mayong hapon. Salamat, gid sa inyo. Miss Ems. Miss Ems Aboso, good afternoon. Thank you, gid. Thanks for the love. Thank you, gid, Miss Ems. Kay Attorney Dogs, dira mayong hapon. Sa bugos nga pamilya. Mayong hapon, gid. Pero relax lang. Kay tapuso na ni Tita Wilma ang aton mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon adlaw. Diin na ikaw. Ari na kita sa may Capricorn. Capricorn. Dito Wilma. Iya sa Capricorn na kita. Capricorn, ang mga Capricornian, amoy ni mga natao, Disyembre 22, tubtub Enero 19, na naman. Kinahanglan na Capricorn, sinasay mo horoscope, maging practical ikaw sa imo ipanghambal. Kag kinahanglan, ipautwas mo ang kalainsang buot mo. Makapaayo ina sa imo, no? Makapaayo sa imo, nga ipautwas mo kung ano na batsyagan mo, sen sa padayon mo ina nga ginatago-tago. Tindi nami. Sinong silutan mo? I'm sorry, ha? Sinong ginasilutan mo ang kaugalingon mo? Mas wati nga mga numero sang Capricorn, 5, 16, 22, kag 30. Royal Blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman ni tao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian, hindi mo dapat ipilit sa iya, no? Kung ano ang ginapangindian niya. Siyempre, kay kabudlay man, gusto mo ya, gusto mo. Hindi. Kung anong gusto ya, gusto ya, ang imo gusto mo. Pero kung dapat nga sundon gid ang gusto mo, i-explikar mo ang binta kag disbintaha or ang maayo kag hindi magkapaayo. Okay? Yes, hindi pag ipamilit sa iya kung anong ginapangindian niya. Kay nga kung ipamilit, amo ginang halinan sang hindi ninyo pag-intindihan ay away-away ko. Mas wati nga mga numero 5, 10, 23 kag 35. Red is your lucky color. Ay ho, Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob, Marso 20. Pisces, ang problema sa relasyon, kung padayon mo nga pabulag-bulagan, wala sang solusyon, magalala ina. Gani kinahanglan, hatagan mo ina atensyon. Ha? Pisces, maswati nga mga numero 1, 13, 27, kag 39. Your lucky color is yellow. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Posible, I don't know, kung sako kagin man subong nga adlaw, kaya ang imo horoscope nagasiling. May posibilidad nga mangin masako ikaw karon nga adlaw, or hindi gani, sako ikaw sa pagpreparar, nga among halinan, sang imong pagka-irritable, yung dutay singkiday ng panginit, Ti weekend mo, sago pangimos dira. Pero kinahanglan mo lang, Aries, kung amugin man na ang imo na batyagan, cool ka lang. Mas wati nga mga numero 3, 9, 26, kag 37. Navy blue is your lucky color. Hindi ba Reynaldo Perazol? Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20.
Taurian, likawan mo nga makahimo ikaw sang bagay karon nga adlaw nga makasakit sang balityagon sang imo palangga. Kay nga kung masakit mong imo, ang balityagon ka karon nga adlaw amo inang halinan. Nga sungguranay naman sa medyo malawig-lawig nga mga inadlaw. Men suwerte nga mga numero 2, Justice Chati 36 kag 45. Your lucky color is green. Kadtuay naman neton ang zodiac sign ng Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ay may problema. Yes, tungod sa sinang problema kung nga nagapanimuron ka na, gapahimunong ka na. Hindi pagpabudlayi ang kaugalingon mo, Gemini. Suno sa imo horoscope. Batuna ang sala. Kung may sala, ikaw nga nahimo. Or if not, kung nakasala ang iban. Batuno naton, hindi man gid kita tanan perpekto mo. May tendency nga makahimo kita sala. So batunon ta na human as we are. Gemini, maswerte mo nga mga numero 5, 18, 29, kag 38. Peach is your lucky color. Amo na nga ton sini mga horoscope. Sa karon nga daw tibatian yung inyo tag sa zodiac sign. Anyway, impontol stress, Action Radio Philippine Standard Time. Happy birthday sa imo gali liwat. Sorry, kid. Inday Rona Rihina Traba. Happy birthday to you. Ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Salamat gid sa pagupod sa pagpangamuyo sa ngaton sa 3 o'clock prayer. Abo gadi klamo siya. Siling niya. Tita Wilma, wala kuno ang ano to? Siling niya, wala. Scorpio, hindi nakabasa ko sa Scorpio kaina. Before sang Sagittarius, Scorpio, di ba? Maghalong sa imubuyan nga tinaga tungod may maakig kung may masakitan. Kag mas maayo para sa imo nga mangin listener kasang sa ikaw ang naghambal. Imo lucky numbers sa 25, 31, 44. Blue is your lucky color. Okay, batian mo ina. Tuto Eddie Laos, good afternoon. Salamat, Gid. Kag, syempre, si Tita Wilma magpaalam na sa itong sinipagpangalagad karon nga hapon. Okay, kay Baby James, kay Nanay Gerumdino, salamat kid halin kay Inday Ronaldine. Salamat, anan. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo sa karon iya nga weekend, halin sa Psalm chapter 91 verse 4. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. I can't say goodbye. Saliwat, salamat, Gid. And again, happy weekend, happy Saturday, buwas na naman, happy family day, and happy Sunday. Lunas na naman kita mag-off dinay. Mga palangga na ito ng mga tagpalamati. Standby na sa mga tahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!